Manila Broadcasting Company. Sa balita. 12 minutos nakaligad sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Trece minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawata mayong hapon na naman. Mala PUI kag ala PUM nga hapon sa tanan. PUI patients under investigation kag PUM person under monitoring. Mga tinaga ini mga aksyon nga ginahambalan sa karon. Langod sa peligro, kuba-kuba dughan kag kurog tuhod nga dalasang sa ning 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Pizza 4, 4, pares-pares. Sa ikaduwa nga bulan sa nga tuig, ang bulan sa nga Pebrero, nga may 29 lamang kadlaw, inyo pala tuntunan, magabalbal na naman, magawaswas na naman. Kag mga pawasaag sa mga balita impormasyon. Kag jutay nga komentaryo sa mga isyo kon kinahanglanon. Isyo nga sa aton pangabuhi nag-apekto. Gani pamati kamo sang maayo. Kaya importante ni makaksyon ang mga impormasyon labi na. Kung paano kita magtratar sa nga balita angot sa coronavirus. Panilagi ang mga balita. Padala kamo sang komento kung kinahanglanon sa sining nga istasyon. Inyo kaksyon-aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Mga ulo sa nga balita lokal, dalan circumferential, nabukid nga bahin sa Barangay Bata Bacolod. Dalan ini nga balapad, manami agyan sang salakyan. Nabulabog sang isa ka insidente nga pagluthang sang isa ka huben nga lalaki sang iya kaugalingon sa kilid sang dalan nga ang sa pihak makaaksyon akon sa unhan katubuhan. Ang lalaki nga ini una nga nagsakay sa taxi. Ang taxi driver kinulbaan langod sa hindi ginaandan nga hulag sang sining lalaki nagsakay sa taxi halin sa Ayala Mall. Nagahibi samtang nagasakay. Likom sa ihibalo sang taxi driver, ang yasiling pasahero may dalagali nga pusil. Una sa balita, una sa aksyon. Nagpamilit nga manaog sa dalan sang circumferential, gintinguaan pa kuntani isang driver nga maulo-uluhan. Pero nanaugid, nagdalagan kag nagpalupok sang pusil. Ang lalaki patay sa kilid sandalan naghaplay. Ang pamangkot diri, ano ang problema sang sining lalaki nga hubin pang edad nahimo nga autason ang iya sining kabuhi. Ikaduwa, paano siya nakakuha sang pusil? Kag ang ikatatlo, sino ang iya sining ngalan? Una sa balita, una sa aksyon. Makabig ini maka-aksyon nga suspected suicide pamalang ka ipaidalong pa ini sa investigasyon. Pag suicide or suspected suicide, mas ginapakamaayos ang sining palatuntunan. Hindi talang pag-mention ang ngalan sang biktima parang mapangapinan ang dignidad sang sining pamilya. Amo na basta kaso nga suspected suicide o con-suicide. Ang ulihing nga report aton dugay-dugay pamatian sa balikman nga report sa nga Patrol with Action Dyan.
Ang inisal nga detalye sang hitabo una nga nabatian sa nagapangunaman o kung number 1 nga estasyonan, wala sang liwan ang Action Radio Bacolod. Ang mga tao niya naghambal nga number 1 Action Radio. San libuton nyo. Amo ng radyo nga perme gidamantayan sang iban. Pamati sa mga flash report. Kag may gamay nga kolokopya. Una sa balita, una sa aksyon. Kung sa mga computer pa, ano gani? Copy-paste. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano ba ba sa nga balita lokal sa gihapon POIs kag POM? Patients under investigation kag person under monitoring. Ang ginhalinan isa lamang makamamatay nga 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Ang report angot sa kon pilagid bala ang POI sa Bacolod. Kahapon daw hilo nga nagumon-gumon, daw panapton nga nag-inukot-ukot bla. May duha, apang ang edad kaginhalinan nga lugar may magkatuhay. Subong ini nga bagay makaksyon amat-amat na nga naklaruhan. Ang surat sa Bacolod pagi sa pila ka mga opisyal naton nga mapisan, nagsiling ang POIs 3 ka mga tao. Kung ara sa ospital kag nakakwarentina sa sulod sa isolation nga kwarto. Amo nang tawag patients under investigation bagod pasyente na sila. Kung ara sa balay, kag naghalin sa lugar nga may kaso o kung mga tao nga napatay sa saning nga virus, pareho abis ang China, Estados Unidos, Taiwan, Macau, Hong Kong. Amo ina sila makaaksyon nga amo ina silang tawag nga person under monitoring. Persona kag hindi pasyente. Tao nga wala man sa gidabatsyag nga simptomas sa saning nga virus, pero basi pa lang sa ulihi magbatsyag bla. Ang ginahimo sa ila, ginapaidalom sila sa ginatawag nga home quarantine. May tinaga maganing nga home arrest, porti daw kalain batian home arrest, no? Daw ginaristo kay mo ya. Home quarantine na lang, self-quarantine. Dapat sa isa kabalay nga limitado lamang ang makasunod. Dulungan na sila pagkaon da. Dapat tiner sila sa sunod sang 2 ka semana o kon 14 días. Una sa balita, una sa aksyon. Indire sa Negros Occidental, may ara sang 5 estudyante ini 5 ka mga POMs. Person under monitoring. Estudyante nga naghalin sa mga nasyon nga apektado sang virus. Nagpuli sa sudad Santa Lisay. Di kwarentina sila subong ni, quarantine ni sila. Inopdanay sila sa sunod lamang sang isa ka puluyan. Protocol ini nga dapat sundon. Why ni sang choice ang subject sang saring POMs. Para man sila saring kaluwasan. Kag kaluwasan man sa ila saring miyembro sang pamilya. Sa bahin naman sang gobyerno provincial, sa Kapitolyo Provincial, subong nga hapon ang inyo kaaksyon isa lamang sa mga nagapanong na makatapo sa media nga daw pispis nga naghugpa sa session hall sa Kapitolyo Provincial. Ayaw man kay palangga si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa nga mga katapo sa media. Sesyon sa sangguni ang panaluwigan. Ang preparasyon kag pwede himuon sa gobyerno provincial agod pakigbatuan ang coronavirus sa gihapon sentro sang diskusyon. Si Ferrer nagsiling sa masurod nga sesyon sa masurod man nga Martes nga pihon di lamang pagdagsaon sa nga nagapanong nga mga media kundi basi bahaon gud gani sang mga kuno media. Next Tuesday, ayara sila sang igadihon nga ordinansa kung sa aton pa lokal nga kasuguan, lokal nga layi nga dapat tumanon kung hindi ka magtuman sining mayara ka sang penalidad nga lukduhon o kon atubangon. Ang sangko ni ang panalubigan magapasar sang ordinansa, way pa naman piho kay paidalong pa na sa diskusyon makaaksyon. Pero tinguan nila nga maaprubahan mapasar ini sa masurod nga sesyon. Ang tinutuyo ang mga pribado nga bulungan dapat magbaton man sang patients under investigation
ang mabalibad may mabugat nga penalidad. Timing man kay si Presidente Rodrigo Duterte subong adlaw mag-aksyon, nag-ayo sa mga pribado nga ospital nga dapat bulig kamo para nga mapaganagan ining problema sa coronavirus. Presidente na ginagabando sa inyo da. Hindi ba ka magtuman? Sa bagay, matuman man yung mga private hospital. Kay concern inisang tanan-tanan. Salo kita sa bayan sa Balita Nasional. Una sa balita, una sa aksyon. Si Presidente Rodrigo Duterte nagsiling hindi mahadlok sa NCOV. Hindi magpanik. At kung magpanik, unahan ka sang dungan, di ka nakabalo ko na ng imo sa nga pagahimuon. DTI ginpasiguro nga mangin available ng 2 ka milyon ka mga face mask subong nga bulan. 2 milyon face mask ti ambal sa nga Department of Health. Hindi man kinahanglan mag face mask ang taran. Hindi man kinahanglan mag face mask ang tawo nga wala sa ginabatyag. Ang dapat nag face mask ini mga health personnel nga naga-duty sa hospital nga mayara sang ginaobserbahan nga tawo nga may simptomas nga dapat tiyag angot sa coronavirus. Naman na silang dapat nga magdasuksok sang face mask ang ditawag. Ang pinagkataralupang doon nga balita ang sitwasyon sa wain sang Negros Oriental. Grabe sa bang Negros Oriental. Kung scare sa coronavirus ang paghahambalan. Si Governor Ruel de Gamo nagmando mag-aksyon nga ang klase sa taran-taran nga level. Taran-taran nga level sa Negros Oriental umpisa buwas Pebrero 5. Kansilado, suspendido. Una sa balita, una sa aksyon. Umpisa buwas Miyerkules, tub-tub ina sa Biyernes, Pebrero 7. Timarangkoy na makaksyon sa Pebrero 8, tub-tub Pebrero 9, ang puno pahuway sang mga maestra ka mga estudyante. Alas 5:24, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May ara sang truck nga ginakargahan sang soft drinks blang nga brand. Ano ning report nagkalaula ni bakadugon. Damo ni sang mga aksidente nga natabo na mo. Hindi lang gani soft drinks, may ara gani kaha sang beer. Pigaw ang pundasyon na pundasyon. Pigaw ang bangil. Ikadelikado, makakso, nagadalagan nga dansa sa dalan na. Mas mayo lang kung tani kung way sa may matupan blang tawo o kung sapat man. Buka yang botilya sang soft drinks, pwede lang na iya maislan. Pero kung may mahalitan nga lawas ang tao, budlay na. Alas 5:25, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Unahon tayo balon na anong sitwasyon sa trapiko sa Bacolod. Sa patrol with Aksyon, Jan Diaz. Aksyon Jan, mayong hapon please kabin. Aksyon Marlon, kayo na stress ang hapon, top siling ang mga taniwan. Ang patot sa gapon, lahat nakalin, along Circumferential Road. Nag-tinir kita din Aksyon Mar, kumoduwa ka mga nagkuman ng mga insidente, kag-aksidente ang luntad sa nigilamang hapon. Karoon na patol, arik sa tupang sa isang kasabdivision sa may Fountain Grove, Balap. Nagit lamang isang makina dito nga insidente sa pagkikog na naguntad sa Ceres ng Bata. O ining area naman niya sakop na isang sunod sang Talisay. Ang lugar Aksyon Mar, arigid lang o lapit man sa may intersection point padulong sa area sang Santol sa Talisay area. May angot tinibala sa isa diri ka accident Aksyon Mar nga pagkaula ko nagkadagdag dari ang mga kargada ano nga mga botelya ko na bibi mo do na kasang soft drinks may unod pa ni Aksyon Mar gwapo no nga daan ining delivery ba no amo lang kay na nga pwerte man nga nagbulbugatan dalaga sa traffic especially kung ang direksyon padulong north sector mga Aksyon wala dito south rotating on from Bacolod City going mga Aksyon na sunod sang Talisay o Bacolod City International Airport medyo naghinayman ang dalagan sang trapiko. Doon sa lugar, at least na matapat na pang-imol sa Limanong ang mga
nagkalabuka din nga botilya sang soft drinks no gin pang siligan kay nagin pang piswitan action mars sang bombero nga nagkatudri sa lugar para matultinuan ang taglan kay tikramo sang mga nagkalabuka mong problema ini kung malapakan man sa mga salakyan sa trabaho magano sa ilang guma base magkupos pa. Ano na son dyan? Nagkalaula lang? Wala man na tumbang truck? Wala na tumbang truck. Oo. Gamay lang man siya nga, hindi mag-isa nagtakilid kini action maro. Galing kay bra, nagasagait sa may gutter. Pag sagait sa gutter, nagagiyo posible ang karga sang truck. Rason kun nga, nadagdag, no? Naghapay action mga pagkadto 3. Kaya di open nga dabay ang delivery delivery truck, may open ang kilid. Oo. And then, may mga kargada lang siya nga nagapaslan. Once nga mag-move action madagdag ang mga gamit rin, no? Why sa gali bangil? Why sa bangil? Nga Why sa di salon? bangil eh? Wala bangil, pero sa front portion of Sunmar, may higot. May nagkahigot. Oo. Galing kiti, ang kahani, ito, 12 ounce lang, no? 12 ounce ka soft drinks, gagmay saya, paghahapay, pakilid na action dagdag saya. Mga pila ka, ha? Lapit ni 290 kahani, no? Ubos kita nan? Hindi man nagsumar, mga almost 50-something, 60, 50 to 70 na mga kaha. Nagkalabuka. Nagkaula. 50 ka case agsumar sang 12 ounce ka soft drinks. Ang nagkarula. Ang sa piyak actually, ano ni litro. Ang litro agsumar, hugot sa yakit, lagko nga daan. Domisiga, amo na nga pastog sang uyog tiyak. Wala na karadagdag ang saray ang natapan. Si Manong nga rin, nung alay tayo nung sakso radyo, nung alam tayo nung? Lalan. Ludovico Tropa. Manong Ludovico Tropa, driver in Action Mars, sining delivery truck. Nung may information din kayo na si Manong yung sir sa aton, nga Spanish Action Mars, ka nag-cut siya sang salakyan, gintayaan pa sa kunong middle finger. Oy. Amot ko na nung sitwasyon. Nung ano kayo natabo kanino? Gingkati niya ko dahil tapos maglampas na ako, ginakita nagbalang-balang ko, pakiwan niya ko. Oo. Katatlo niya ko pakiwan, may gasol. Sila yung tayo middle finger, katatlo? Oo. Pero nung natabo, iinsali, nalis sa salita. Sa salisay-sali. Gingkat niya ko yung ungod, kanya eh. Ungod yun na. Kung magsiling ka ungod, di mo linya, dito yung kikagin sulod. Oo, dito linya ko, di mo, arik ko sa linya. Di dapat ko dapat lipod ha. Di sa taling na side lang. Eh, dito sa mungkin hungod niya ko. Okay, tapos, nagbalang-balang ko tayo, kaya kung ipinsa ko, hindi saka ko sa cutter, bunggo ko sa poste. Madamo, madamage. Laging ano ko na sa cutter, gisadad ko sa cutter. Ako na nga tamo, dos ka siya sa puta. Kung kagin dikit mo na lang ito. Sa cutter, Ako na nga, ano tabo, di nga paano git ka na dagdag, no? Medyo nagkuyog. Nag-uyog sa paguyog niya, ang igot ko nakalabugto. Okay. Amo na to? Amo na nga nag-tumba. Amo na mga action mar, no? Pero ang lalaki, ginpunduhan niya ka, gintinira niya ka, no? Or ano? Why, inapita niya lang ko, ginamuha na ako. Ang pakiyahan niya ko. Tapos, Kadlaw siya, tulo-tulo. hindi, diretso. Dito sa? Pero kita niya man nga nagkaladagdag. Oo, kita yun. Nagpundo pa to sa punta. Tapos, sa sang pick-up nga gasol sa akon, laga sa tanay. Okay. Niya, bayan lang. Mas may pusil ko, no? Bayan lang niya. Pero ang lalaki ito, siya lang isa o may siya? Siya lang isa. Anong mustasa? Bastante ay? Bastante. Ano nga salakyan to? Ano ang salakyan ito, no? Tira, ano nga to? Anisan. Oo, Nisa. Pick-up. Pick-up, o siya lang isang sakay. Huwag kiking buligan, no? Uy, may magaling pick-up mga gasol sa akon. Iwasan kayo, matumbuhan man siya. Nakita niya mo. Pag kita sa akon, nag-nubetrix sa ako, tapos ipunduhan niya ko da. Balikan niya ko. Yan na ko, no? Ako na nagkrano na gano'n din ko, Ikaw, pastor ko na gano'n sa akon mo, nagbulig. Nagbulig sa imo. Yan, magbuligan ka sa pastor. Alin ka pa dito sa inyong rantingan? No. And then, makatoka sa Talisay. Talisay. Deliver ka. Oo, sa bubog. Akilan, 50, no? 50 ka saan? Oo. Why ato makuhaan sang plaka to? Nung atong, nakuha mo plaka mo lang, oy. May plaka man siya or wala? Wala plaka. Wala plaka yung truck niya. Tulurong. Bakit pa hindi? Idyudaan naman to. Oy, why na plaka daw sa text pagli to? Dani.
So, flash ng gwa action man. Oh. Ngayon, dasig ka lang ang iyang movement action man. Sining salakyan mismo. No? Pagka punggo guro, dumiritso lang sa'yo. Alang punto pa man sa kuno. Pero after pinaka mga minutos ang nagalikan, ano yun na lang action man, no? Yun tiyatayaan niya na lang action man. Anyway, may ginapalo ang pagkita ng isang aksidente pag-action man. Sarente naman. Man sa may sunod sang Talisay. Check na to, no? And I don't think you again, no? Naman naman, action ang sopa ang pinakulod din ang sutuso na to sa area man, sa sunod sa makulod siniman nga hapon kung talaga sa traffic trabalan. So, pa sunod sa makulod medyo bulubugatan ng traffic sa mga mayor nga madala noon, ang pinakulod din natin yung monitoring, bago natin yung update ang bitaw. Pila ka mga areas din nag-supply na sa moderate heavy na sitwasyon sa dalagan sa traffic. Sabi mga kagsyon, ini kadalagan sa traffic lang sa Japon, bukos ka dulong sa inyo, sa Xantone Plus Turbo Soap, ang Xantone Plus Turbo Soap, ini 100% natural, puro herbal, pampatinlo sang kutis, kag safe na safe. Kinaganagan pa pagulang sa inyo mapalit, nagadulam rin sa nilasma, o kung ang palit-palit sa inyo guyan, nagabuman sa magdamo sa acne, punggod, kang kilag ka mga pinalian sini. Pagi sa Xantone Plus Turbo Soap, so ang problema with confidence pa. Ganun ang pangit na mag-aksyon, makal sa Xantone Plus Turbo Soap sa pinakabit na butika sinotagsa at mga lugar. Rekta sa Matol, ang taglimot sa Makulad, Aksyon John Diaz, yung nasagot na sa Aksyon na sa Makulad, Aksyon Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon.
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:38, antista hibalon ang detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. With Action Dale Salazar, ka-importante ni mag-aksyon. Diri kita anay. High blood, diabetic ka mo, way ka mo sa dapat nga problemahon ba? Bangod ari ang panyawan, herbal capsule with mangosteen. Hindi magpaulisiban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa aton, ang manunggal. Kaya ano ba lang manunggal, haw? Damo-damo na mga kaksyon sa benefits, benepisyo nga madala sa aton sa nga lawas. Damo sa nga nagpapatuod nga ang panyawan herbal capsule with mangosteen. May alibyogin sila sa nga lawas. Last ko na nga palang luya lawas ninyo sa ding sa base na Espanyawan herbal capsule with mangosteen. Tistingin ninyo. Magkabulig yun diri. Available sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban pang butika sa inyong lugar. Magluwas sa Panyawan herbal capsule, yaraman ng Panyawan liniment kon muscle pain ang paghahambalan. Panyawan liniment kag Panyawan herbal capsule taran himo sang said marketing. Action Radio. City Hall Report. Bacolod City Mayor Bing Linardia hindi pagdayunon ang iabiyahe padulong sa UAE bangod man sa siring pamahog sang NCOV. Kuan lang para at least masiguro bla ang kalawasan kay way tuod sang kasiguraduhan ay malinaton base ko dito sa may United Arab Emirates base kon mayara man sila sang PUM bla to ining persons under monitoring malinaton no. Ang detalye sa saring balita with Action Dale Salazar sa Bacolod City. Action Dale, mayroong hapon please come in. Action War si Manila Mayor Isko Moreno kag Bacolod Mayor Evelio Leonaldia duwa lamang sa mga opisyal diri sa pungsod Pilipinas ang gin-invite sa isa ka forum o content session sang World Urban Forum dito sa area sang Abu Dhabi, United Arab Emirates kon UAE. Action Mar. Ini siya kuntani ang patigayunon sa February 8 October, Pebrero 13. Subong at 2020 bilang si Mayor Bing ang National President sang League of Cities of the Philippines kon LCP. Pero Action Mar, hindi na pagdayonon ni Mayor Bing ang iya sining pagtambong sa sining forum bagod man sa pamahog sang coronavirus. Pero kay Mayor Bing, nakakuha na siya sang Travel Authority halin kay Interior Secretary Eduardo Anyo. Okay naman ang iya sining plane ticket but bangod sa mga development regarding sining coronavirus, especially nga may mga confirmed cases kita dito sa Pilipinas kag outside sang pungsod. Suno siya mas mayo nga magpabilin na gid lamang siya diri sa may syudad sang Bacolod. Action Mar. Si Mayor Bing ang isa kuntani sa mga speakers sang kahiwatan base man sa invitation ni UN Habitat Undersecretary General kag Executive Director Maimuna Moda Sharif. Aring kumpirmasyon ni Bacolod Mayor Evelio Leonaldia. I also visited the offices of the Human Settlements, the Department of Foreign Affairs, the Department of Finance, and even had an audience with Secretary Wendell Avisado in preparation for this trip, and which has a Philippine delegation with Mayor Isko Moreno.
And I was set to go, but because of this, I am canceling my trip. Action mga nabatian hang tingog sa alkalde sang syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo Action Dale Salazar. Una sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. 41 minutos nakaligas attack ng alas 4. Punta ni of the night sila ni Yorme. Ang isa sang pinaka-popular, pinaka-sikat nga alkalde sa Bogos nga Pilipinas, no? Pero pwede man na siguro mapa-atras sa iban sa nga pizza. O damo pa sa nga mga nadlaw. Importante man mga kaksong presyonista sa ato sa Depoisal mo sa Bacolod kag Negros Occidental. Parang mapasiguro ang kaluwasan sang Negrosanon, Bacolod nun, batok sa ding NCOV. Dito sa Negros Oriental mag-aksyon mga kapin 30 ka mga tao man to. Ginamonitor mga POM sa posible NCOV infection. Dito na sa Negros Oriental. Dari sa ato sa Negros Occidental, sa Rasalinta na kaya na may 5 ara sa syudad Santa Lisay. Pero why na sila ginabatyag na simptomas, no? Ugaling kay naghalin sila sa mga lugar na ya nga puwerte ito ang kaso sang NCOV. Sa provincial government sa Rasalinta na sa mga hapon mag-aksyon, nagpalayag si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga sa masunod nga session magadihon sila sa lokal nga ordinansa ini nga mag-obligar sa mga pribadong hospital sa Bacolod kag at sa Bacolod malang private hospital mo kung pwede makabaton man sila sa mga pasyente nga ginaimbestigahan sa coronavirus. Ti subong ang isa lamang ka hospital nga pwede makabaton ang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. May ara na nga duha nga ginapaydalom sa quarantine kag may 3 na gani hambal ni Vice hambal sa nga to sa nga syudad sa Bacolod, no? May 12 anyos nga bata, may babaye kag may isa ka Canadian national nga ang ila sa nga travel history halin sa Taiwan kag halin sa Hong Kong. Nano ang reaksyon ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa ginpatagayon kay na nga sina Pullman dara sa may Negros First Residences angot sa coronavirus. Kita niyo naghatag sila sang briefing sa council kay ina. And then may mga questions. Number 1, okay gina kayong ginanutang hygiene, no? Amo man ang ilang advice, but ginapamangkot kung ano ang mga medication. For that, why pa mabalaan? So the only thing is to quarantine. Number 1, anong quarantine nga measures ta nga kung infected ang isa nga person sa sina nga virus, i-quarantine siya just not to spread gali. Wala ning aton di but nga may bulong wala pa. So ang ato lang na nga hindi lang kita maka-acquire sa sina nga virus, siguro ti hygiene mga measures naton nga manghugas ta kamot permi ang aton nga panghinaw gid permi nga hindi magkadto sa matata, hindi kang may gaubos tubangan da tabunan mo gibaba mo kag dason kung mangatsi ka tabunan mo man ang imong ilong, but is 1 meter away because this is not airborne. Even isa pa gid ang inaanota sa mga teachers, sa mga public school teachers and mga universities, sa mga schools nga kinahanglan aware man kita tudluan tang aton kabataan kay ina sila susceptible man sa acquire kung hindi ta sila pag-educate, especially man sa mga barangays kag labi na gid sa mga LGUs kay subong ang mga LGUs taga-meeting man ni sa ila nga mga health officers kung ano man, and then si Governor sige man ang aton nga preventing measures pagi sini. May mga ports kita kay nga gina-explain dira nga kilala ni monitor pero hindi ta na gid. So kilala is to be honest kita nga in order nga hindi mag-spread panilagan kung sa balay, home quarantine ka daw, kung house quarantine ka daw. Kaya na mo naging raise ko, in fact, we will made provincial ordinance to be crafted by next week after the meeting of the provincial health officers. Kaya kung ano ang legislative action natin with regard to this
issues. You cannot just refer the patient to other hospitals. That is your mandate to accept the patient. So whatever nga kumadakpan ta based sa amon niya i-ordinance, I will find. Las 5:46 Aksyon Radio Philippines Standard Time Flash Report. May aksidente na naman sa Patrol Aksyon dyan. Please come in. Aksyon na mga duwa naman ka mga siglo ka motorsiklo ang nagpungkuanay diri sa area sa Barangay Dos Hermanas sa Copinis ng Surat Sang Talisay karon ginamang hapon kung salin apat man dagay ka mga persona ang pilason. Komo tagduwa tanan ka mga persona sa kaisi mga duwa man ka mga salakyan. So apat na lang dala naman sa pinaka-lupit nga ospital. Ang inisang informasyon nga itong nabaton gikan sa Kapulisan sa Talisay City PNP. Ang mga sakay sang sining motor ang una dala sa may Talisay Health Center apang bago lamang giningagaw transfer pero naman sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital sa sulad sang Bacolod. So apat rin ka mga persona ang as of broadcast time ang update natin nga nakuha. Ang isa rin kasakay sa ining singgo nga motor nakaangkon ang babae sang pilas naman sa iyang ulo action man. Kaga medyo may mga dugo na nga nagagawa siya naman nga ilong. Balidwatanan ka mga singgo nga motor isa ini sa ka ano na siya nga City 100 nga badja balak ng Kawasaki nga nagaduwag sang itom kag isa naman diri ka XRM action man. Highway action dyan? Diri sa may pasulod ka wala pa Dos Hermanas. Halin sa Bangga mga around 1 kilometer away halin sa may Bangga sa Dos Hermanas action man. Okay. Pasulod ka na pabukid nga area ari gid lamang sa kilid sang dalan. Ang magtimba nga baing diri sang dalan puro na siya tanan ka kampuhan. Kampo and then diri 2 lanes mong ang initial kay na is doon pinalumpaan na is naglaga ng Sanmano. Pero makit ang takson dyan sa imo sa ring video nagbuguan na igis lagali kaduwa na Ano yung tabo dito, nagasundanay sila. Kasundanay. And then, I mean, XRM, ma-overtake kung tani. Tapos, so, hindi sila magbigay, hindi makatag na lugar nga maka-overtake ang isa. Nga sige sila at ipingay action man. Tuktok na layo na kuno ilang agidalagan nga nagapaborhop sila. Inalay na lang nga gusto gid mag-agaw sa linya sining XRM. Mag-agaw yung action man nasa gait sa sining badja. Amo na rason kung pagsagay ng Sunmar, ang sitwasyon nila doon nag-atubangay sila nga duwa. And then naglapaw sila, nag-violate sila sa piyak na dalan. Aksyon na Marlon. At as kami, ari din nagasunod kayo na sila sa gina. Aksyon Marlon. No. Anong, ikaw gina, o gasunod ka mo gina sila. Anong kayo na, dati na padlagan? Dati padlagan sa XRM. Kaya lima kami nagasunod, no, papuli. 5 single. 5 single. Kaya, alin sa, magitolikuan, kasa. Okay. Grani ko gram. Anong kasa ka? Kasa, rutina. Okay. Pagwa namon, kami nangaray kami daw. Pag naglusot ng gulping, sarem na blow. Ma-overtake sa. Kaya siya nang pinakaunang upod namon mo, nagagaw sa lugar. Okay. Ipabalik na guro, blow, kaya muna labot yung, nag-agaw sa lugar ang XRM. Oo, na mabalik na sa linya, bla pa po Okay. Kaya bato-bato, dumagi, paguro mo sakit yan. Pagbalik ka sa linya, timing nga dasi ka managlagan ka ba siya, mo ito nabuguan? Oo, nabuguan sila. Dasi kinidan lagang, nagsari mo. Pero paano nga nag-ubangay ilang nga posisyon? Isa lang po sanay kapiladan motor. Okay. Oo. Puruti. Pero ang, di ba, 4 ang sakay? Apat sila. Ang kasanay. Ang kasanay na tanan. Dapat dua ka lalaki? Isa ka lalaki, bali 2 sila, isa driver. Ang sa XRM, isa mga driver, isa mga kangkas. Anong ang babae laki? Babae. Okay. Ang grabing babae, gid. Anong mga yan? Kaya sakam diriyo, wasak kumiyang diriyo. Sa likod ng ulo yan? Oo, kagang dalungga niya, damo na dugo, kagang ilong niya, kapirig-pirig ka sila. Ay mga helmet asundan to? Yung babae, hindi. May helmet sila or wala? Why? Wala sila kalaki, why? Sus. At naka-driver, wala? Why, man? Uy. Gear sa lawas, wala? Tumudamo tumagas. Mga pilas yan. Pero wala sila mga safety mga gear? Mga gear wala safety gear nga, no? Patusok. Pero kilala mong isa yan sa isa? Oo, kayo po, sobra. Sino na siyang sa isa? Si Jojo Balaod. Jojo Balaod. Amo siyang driver ka, badja? Oo, badja. Ang kasaya? Si, Audi. Matalipat sa pilito yan. Basta si Jojo Balaod, ang driver, si alias Audi, ang gasakay ng isa. Ang sa piyak na diyan, hindi niyo kilala? Hindi na ako kilala.
Pero, Bata na, duwa ka bata, kag babae kag lalaki. so dili ang babae nagasakay sa XRM. Karen. Tanan ka mo pagwa na galing. O pag wala ka tuli na tanan. Okay. Nagtubangay sila. Pero kamusta din kondisyon sa ni Jojo? Kasi ang puro tanan impact nila, puro likod. Okay. Kagang sa kopo, mo damo kang gasgas dito. Nagtabog sila? Tabog siya, damo gasgas naman to. Kagang likod, jagay na taman. Pagtabog yan, ano man, tiyog pa, wala na. Tiyog man eh. Duga, man bla? Rolling. Ang garuling man. Kaya ang gulay mo. Oo, gasunod ko na yung tambay ka. Diyan taga din si Kon, diyan si Jojo. Ano, balahod o kon balaod? Balahod or balaod? Balaod. Balaod. Kasi Audi. O, Saudi. Audi, alias Audi. Ano ka ngalan mo, nong? Reggie. Reggie, ano? Sanayan. Sanayan. Gaubra ka mo tanan sa Casa Rosina. Si Reggie Sanayan, aksyon na mar. Taga din, si... nagasunod sa ila. Si Jojo taga din kaya para at least mabatian sa pamilya, wala makatuan sa. Si Jojo, taga din eh. Taga Murcia na ta. Murcia. Sa pa. Bala mong barangay, hindi. Hindi. Ang upo diya, si Audi. Taga Bata. Upod ko man taga Bata. Taga sa Bata. Sa Kamunsel na ta. Puro Kamunsel Bata si Audi. Si Jojo Balaod, yung taga Murcia. Saman? Sige. Okay. Hello, tanong ka nga no? Reggie. Reggie Sanaya. Sanaya nga taga Barangay Bata. Reggie Sanaya, thank you ginong. Aksyon na mga Reggie Sanaya mo tong isa dari ka mga nakakita kin mismo. Kayo siya nagasunod, no? So, ang gininga ko sa dala sa ospital, ang lalaki, may nakangkoma to, pilas, special ang driver, sining XRM. Amo man doon ka persona, si Jojo Balaod, kag si alias Audi, nga sa isang bad sa action man. No. Wala pa din nagkuha ang mga motorsiklos sa dalan. Ginawala pa din makabalik ang mga kapulisan. Ginuna garo nila check no ang sitwasyon sa mga pilason ang sakay sa duwaman ka mga salakyan ang San Mar. Sige. So, kung nabitin ang sitwasyon din may kagtanan sa aksidente resultad sa area sa Barangay Dos Hermanas, Surad Santa Risa, ikaroon kid lamang nga hapon. Flash report gikan sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz. Unang na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action! Flash! Report! Salamat aksona dyan, Jojo Balaod kag alias sa Audi, duha sa apat ka mga nagkalapilasa sa pagkabunggo sang duha ka motorsiklo sa Dos Hermanas, Ciudad sa Talisay, Subong nga hapon. Una sa balita! Una sa aksyon! Ara sila gindala sa ospital, laban-laban diri sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa mga nagapangita sang vitamin D3, salang piliin ninyo Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo produkto ang Life Extension na Philippines. Damo naman sang nagpamatuod, nagstorya sa aton nga sang sila magtumar sang vitamin D3 sang Life Extension. Nag-ayad ang ila sa di pamatsyagan. Napahilayo sila sa naman nga masakit o kon banatian. Subong nga daan kinahanglan naton pabakuron ato sa ding immune system bangod man sa ding nCoV virus. Life Extension Vitamin D3 pwede mabakal sa damo nga butika sa inyo sa nga lugar, pero mas maayo ginarekomendar naton nga makakadto ka mo personal sa ila sa nga talatapan o kon klinika. Ramtal sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre dira konsultasyon pagi sa mga medical doctors Lunes tubtob Sabado. Life Extension Vitamin D3. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo!
yan na ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. So naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Magsantong plus abal capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapagkubos sa mga nagahubag nga parte sa ato sa ring lawas. Santong plus abal capsule napamatud-an sa mga siyentipiko makabulig pakubos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa. Dugay ka na ba lang nga nag-antos ang imo katol-katol sa imo sa nga panit problema mo balang pilas nga dugay mag-ayo may tisi ang sabat siya. Alkaline nga vitamin C makabulig sa pagtapna sa taran-taran nga mga skin diseases kag mga allergies. May tisi Santong Plus Herbal Capsule, kampiyon nga kombinasyon. Mga bro, kanami ang feelings kaga-relaxing nga sa katasa sang kape kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas naganamay bagid ang inyo sa nga bonding moments sa kada higop sang mainit nga kape samta naga-istorya. How much more kon ang kape nga inyo ginainom healthy pa pareho sa Santong Plus Coffee Mix. Nga himo sa Santon, soya kabalunggay, Santong Plus Coffee Mix. May kape ka na healthy ka pa. Una sa balita, una sa aksyon. DCPO nga balita, Bacolod City Police Office, biktima sa paglutang sa Barangay Granada sa tong Sabado sang gabi. Luwas na sa katalagman. Ang kaso batok sa suspetsado ginapreparar sang kapulisan. Police report. Detalye sa balita sa DCPO Action, Eric Magbano, mayong hapon please Kevin. Ginoperahan aksyon manaw sa Corazon Locsin Monterrey Memorial Regional Hospital ang biktima sa paglutang sa tong Sabado sang gabi dira sa may area sa Hacienda Rosario Sur, Barangay Granada, sining syudad sa Bacolod. Sa karon, giniprepara na sa Police Station number 5 ang kasong attempted homicide batok sa suspect nga nakapalagyo nga si Jericel Midel samtang may biktima diri ginkilala sa Carinanti Langute. Salo sa kay Police Captain Christopher Masangkay, hepe sa Police Station number 5, nga hindi pa nila makuha ang statement sang biktima considering action marlon nga ara sa ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Yari ang porso sa palayag sang hepe sa Police Station number 5. Subong sir, naoperahan na ang ato na victim. So nakuha ng tatlo ka daw bulitas gid. So kamo na siguro daw sulpak gid na daw sa ng ginamit na weapon kasi daw ay na-recover. Nagpapagaling na siya. So i-file man na ang kaso sir na attempted murder to include ang violation of gun ban kasi makalunjat na ng tabo. So regular filing kaya nito siya pero identified naman no actually alapit balay na na sila. Prior meron before na daw inaway na ng una na gani na old grudges ang motive. Kaya man na sila para
prior before na inaway man sila. Ang suspect at Tars Valley. Yes sir, yes sir. Pero ipatay natin ang kaso sir. So anong kaso sir? I-file natin sir? Attempted murder sir, violation ng gun ban natin during the Colodjan. Nagpapagaling pa siya ngayon, so ngayon hindi pa natin makausap ng maayos para makuha natin yung actually na statement na galing talaga sa kanya. Pero ako din sa family is willing sila na ipapile ng kaso. Ang ibig sabihin sir, iposto nila yung case. Yes, ipupusto po nila. Hindi naman sir problema ang pag-file ng kaso kasi identify naman yung suspect sir, no? Yes sir, wala problema. Kailan natin i-file ang case sir? As soon as ma-finalize natin yung affidavit ng ating victim, siyempre subukan hindi po siya ganun ka-stable para makausap ng maayos, hindi maibigay niya sa atin yung statement niya. Kasi siya yung complainant po natin siya. Siya yung maging serbi na private complainant. Yes sir, yes sir. Hindi pa natin siya makausap. Tapos na operation niya sir, sir, kaya pa galing pa para stable na siya sir na pwede natin makausap. Ma-finalize po natin yung complaint, affidavit para ma-file ang kaso. So yung kulang is the affidavit of the complaint at the same time yung record sa hospital. Yes sir, yes sir. Yun ang kailangan natin para ma-file natin ang kaso sir. Yes po sir. Police Captain John Christopher Masangkay, Hepe sa Police Station No. 5, sa interview sa aksyon. Radyo, ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule kon cleansing, nourishing kag balancing kada pangitan ninyo bot silingon. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa nga lawas. Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, ang Evergreen Herbal Capsule. Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikaayong lawas kompleto ang benepisyo. Makabulig sa constipation. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa Food and Drug Administration. Abakal sa mga butika malapit sa inyong lugar, magtumar adlaw-adlaw sa Evergreen Herbal Capsule. Ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Nami patani ni Munomunohon Blau. Pila ka mga senador, mga kaaksyon, naghahala yak basol kay Health Secretary Francisco Duque III. Failure ang liderato kuno ni Duque sa lain sang Department of Health. Ala pagkitaton ka binasulay-man. Sino abing butang tada ang telekom sa DOH? Ang dapat kunta ni buligan nila si Duque para nga mapaganagan kag mapaumpawan ang kabalakang ginabatsyag subong sa mga taga-pungsod Pilipinas sa ginakabalakan nga coronavirus. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Amo na yung mga senador nga dapat naton tandaan. Kagipang bulandag sa masurod nga eleksyon. Dapat kung tani bulig sila. Hindi ka ang basol uli. Isa ulihin na lang binasulay na. Ay hindi ni basta-basta nga problema ganda pa nga tubang sa Pilipinas batok sa niyang makababatay nga virus. Rosana Garcia Rosario, halis sa Germany, gabaritor sa live stream, Evelyn Nipomuceno. Manuhon ko na lang, acknowledge ko na lang ngalan ninyo kay kulabos kita sa oras. Buwas na lang inyo sa mga mensahe. Christine Hinovea, Joseph Pacifico, Action Purse, Larissa Ilarbo, Rimar Gicanoha Lasgo, Lens Flores, Philip Alosagay, Imelda Hamilo Bangguanga, Bia Jonathan, si John Arlos, Elizer Dula Bores, Beltran J.R. Cuenca, Mary Jane Saludares, J.G. Pabilio, si Mylene Dacles Sildora, Kenneth Valencia, thank you, Franco Villanueva Osorio, Ernesto Rigazzo, kay si Maria Luz Grijaldo Macunat. Ang balita may angot sa siring isa ka ako kung makita tang itsura sa siring lalaki nga di makakson nga nagtiro ginapatihan nga nagtiro sa kagulingon niya dara sa dalan circumferential karon na lang sa action firing line kay ipresentar ina ni action na Jana Diaz interesante kag kadamo sang pamangkot nga dapat sabton kung paano nakadala sang pusil ining lalaki nga di. Ano ginang pinaka-problema niya kaya may tinasakay siya sa taxi. Kumalin din sa may Ayala, pagabot dara sa may dalan sang circumferential sakop pa ni sa barangay Bata Bacolod. Nanaog siya nagtiro sang pusil siya sa ding lawas. Di ma-apply sa kilid sa dalan. Karon sa action firing line.
Alas 6:30, tunto alas 9, with aksyon na Brian Morden. Inyo pala tuntunan aksyon reports after the edition. Magabalik na naman buwas. Magasunod na aksyon balita evening edition. There comes a time With aksyon Dale Salazar, kang aksyon Antifensor. Dabot kay aksyon Henry Spulgar sa technical control with aksyon J.M. Baikin. Ato sa nga information technology kung IT expert. Ako naman aksyon Marlon Hedovaya. it's time to lend a hand. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,